Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa.
mo bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit kong makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng
minahal kasi kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging. Sa manlulupi, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw, mga pinalangga ako nga mga utod kagabian kay Kristo. Pasalamatan nato ng Dios sa grasya nga iyagin handa sa aton sa sini nga adlaw. Aton man karon ginaselebrar ang kapiyastahan sang Birhen sang Fatima. Apang karon o Ginoo ang akon kasubo imo ginbayluhan sing kalipay. Kagin pabayuan ako sing panapton sang kalipay. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios, imo ginhimo ang iloy sang imo anak nga mangin amon iloy. Itugot nga paagi sa pagpenitensya kag pagpangamuyo kag sa kakugi para sa kaluwasan sang kalibutan, amon mapatigayon ang pagpalapnag sang ginharian ni Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1, tubtob 6. Hindi kamo magkatublag. May pagsalig kamo sa Diyos. Magsalig man kamo sa akon. Sa puloy-an sang akon amay, may madamo nga mga hulot. Kung hindi ini matuod, sugiran ko bala kamo nga magalakat ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo. Kung magalakat ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo, magabalik ako, kagkuhaon ko kamo upod sa akon. Agod kundiin ako, didto man kamo. Nakahibalo kamo sang alagyan padulong sa akon kalantuan. Si Tomas nagsiling sa iya, Ginoo, wala kami makahibalo kundi ikaw makadto. Paano namon mahibaluan ang alagyan? Nagsiling si Jesus, Ako ang alagyan, ang kamatuoran, kagang kabuhi. Wala sa may makakadto sa amay, kung hindi paagi sa ako. Mga utod kagabian, aton karon pamatian si Sir Arnold Dimapanag, sang Commission on Campus Ministry and Catholic Schools, sang Diocese of Bacolod, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflections na hanungod sa aton Ebanghelyo sa sininga adlaw. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Sir Arnold. Mayong aga man, Sister Ninya, kag mayong aga man sa aton mga tagpalamati. Aton nabatian ang Ebanghelyo sa subong adlaw, kag ako maghatag sang akon pagpamalantong. Aton mabatian ang isa ka catchphrase sang isa ka bangko nga nagasiling, "We find ways." Dili bala makagalanyak ini? Sa sininga pagpamalandong, aton lantawon ang luyag ipaalinton sa aton sang aton Ginoo sa iya nga ginsiling, "Ako amo ang dalan." Ang Ebanghelyo na hanungod kay Juan nagsaysay sang mensahe sang Ginoo sa iya mga gintutunan nga dili sila magpatublag. Kung aton balikan ang natabo, ang ini nga Ebanghelyo parte pa sang ulihi nga panihapon. Balikan naton ang drama nga natabo sa sina nga panihapon. Mandamo sang nagkalatabo. Kag bag-o lang natapos ang Ginoo sang paghugas
sa mga tiil sang mga disipulo, kag iya masaysay ang pagluib, ilibay na gid ang paginwala ni Pedro. Ang pagbayluhan ay isang tinaga ni Pedro kag ni Jesus, nagdulot isang kasubo kag pagkatublag sa mga disipulo. Si Pedro mismo nagsaad sang iya pagsunod sa Ginoo. Kag kung aton madumduman, pilit ya ini gina panindugan nga magasunod siya sa Ginoo. Sa sining ako buhi, pilit kita nga nagahandom sang success. Madamo ang kahulugan sang sining nga tinaga. Nagkalain-lain ang aton paglantaw sa sining nga bagay. Ang iban nagapati nga malabot naton ini kung magtapos kita sang pag-eskwela, makakita sang ubra, magdamo ang aton mga manggad, magkapamilya, may karir nga estable, magkapoder kag iban pa. Hindi man naton maligar, pero amo ini ang aton motibasyon sa pagpangabuhi. Kagang mensahe sang Ginoo, ang ginpromisa sang ginharian, malayo sa sininga realidad. Sa akong eksperyensya sa pagtudlo, sa tion ako magahatag sang activity na hanungod sini. Akon makita sa mga sabat sa mga kabataan nga ang success gina-equal pariyo perme sa kalipay. Ang aton orientasyon kag panimuot sa paglantaw sang kabuhi na sandig sa aton ginahandom nga kalipay kag satisfaction. Malain bala ini? Sino bala ang wala nagahandom sang sininga kahilway? Ang mga dinalan sang ebanghelyo wala naghambal nga malain ini. Kung aton makita pa nga nabaton ini nga realidad sang aton pagkatawo sang Ginoo. Where I am going, you cannot come. Ini ang mga tinaga nga napagkita nga ang dalan sang Ginoo sa pagabalaan mabudlay. Apang nagsaad siya sa liwat, where I am going, you cannot follow now, but you will follow later. Nga buot silingon, may paagi para makasunod kita sa iya. Ang aton paglantaw sang kadalagan sa sininga kabuhi, hindi malain. Kay ang Ginoo, nagbaton sini. Hindi ang ini nga mga kadalagan ang katapusan para sa aton kundi alagyan sang pagkapalaan. Ako amo ang dalan. Si Jesus mismo ang naghambal nga ang dalan para sa pagkabalaan yara sa tagsa-tagsa naton nga pagtinguha sa aton mga buluhaton sa adlaw-adlaw. Ang mahal nga iloy sang Fatima nagapahanumdum man sa sininga bagay sa aton sa sininga adlaw. Ginapanawag kita sa liwat nga magpangamuyo kag matunon ang pag-antos kag sakripisyo kaysa ulihi malabot yun naton ang kalipay nga aton ginahandom. Kag paagi kay Kristo kita makaagom gid man sang kalipay nga aton ginahandom. Madamo gid nga salamat sa inspirasyon nga imo ginhatag sa amon sa sininga aga, paagi sa imo prayerful reflections, Sir Arnold. Padayon kita sa pagwitness sa aton kabuhi sang nabanhaw nga Ginoo. Padayon kita sa paghimo sang kaayuhan para sa mga tawo nga gintugyan sa aton sang aton Ginoo. Kag sa tanan, malipayon nga pagsaulog sang kapiestahan sang aton Birhen sang Fatima. Kabay nga padayon man kita sa pagsunod sang iya request nga magpangadi sang Santo Rosario adlaw-adlaw, agud ang paghidait magluntad sa kalibutan kag sa tagsa katagipusoon sang tawo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi,
magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illness, dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29